Good evening mga palangga. Paktan nyo kung di na ako subong. Ari ako diri subong sa may Haro Plaza. Kagang oras subong is quarter to 10 p.m. Pero kasana gidya sang atong plaza. So, nagbalik naman ako vlog because nga may nahulaman ako cellphone kag hindi ako gid makatulog, hindi ako maka-vlog nga maka-update sa inyo. So, bisan paano at least panghulam-hulam ng anay kita cellphone ha para madala ko sa inyo kung ano mga updates, kung ano mga progress ang Iloilo City kag even ang sa province naton. So, last ko nga vlog is about dito sa condominium sang Iloilo City kag I hope nga natanaw nyo ato. So, this time, i-update na kamo sa aton nga Haro Plaza kag mga palangga pwede na gid mo pungko-pungkuan ara na o ari may nahulat kami husband ko hello na may nahulat kami sa husband ko nga friend nga mga istorya kami diri sa may Haro Plaza kanami gid kay kasanag matawhay safe kag matinlo para sa akon the best na gid subong sa tanan nga plaza ang Haro Plaza because ang lapas gina-construct paghihapon. So mga palangga hindi ka mo magkalipat maghapit diri sa may Haro Plaza sang Haro, Iloilo City. Ipakita ko sa inyong palibot. Halin sa ako na malibot kita anay isang nagligad may ari pa ni diri nga do imahe ni Mama Mary nga napalibutan pasang daw kadulom pa no nga daw kahigko or hindi siya matinlo tulo kung subong ka namin na gido ara no matinlo na siya wala na sang palibot nga kung ano-ano pa do kuha na gid siya do garden na gid bala do kasolem sang palibot nan ato damo pulungkuan kag ang mga tao nagapahuway-huway makita nyo man di ba makita nyo palibot na may mga tao dito pagido na damo sang gapulong-pungko okay makadto ko di anay diri kita anay makita ako ang mga pulungkuan tama siya ka katibay ang pulungkuan nga gimbutang kay maulan or initan metal siya good for 3 person makapungko dire syempre ginabutangan na isang protection ang mga grass naton kay para hindi siya matapakan sang tao kag hindi man sila mapatay dayon kay hindi ka mo matingala hindi siya ang grass kay because na summer so hindi siya green medyo na siya gawa mapalayo kita sa music kay may music digili siya husband ko seryoso akong bana kung adlaw makita nyo ginang beauty sa Belfry Tower kag ang Haro Cathedral but kay gabi na so medyo ara ang Haro Cathedral ari ang Belfry Tower so kay gabi na so hindi na masyado giglarado nagligad nalibot tanan kamo diri pero that time hindi pag ito ya bala amo ni kanami kag siguro mas manami pag ni sini ang beauty kung adlaw oo kay kita nyo ang mga lights kanami dito of course may nagapa picture kanday tayta nan pusing sila nan ayaw sa picture batian nyo tong balya last time tugali na mention ko nga ang building is gubuon so nagtuod gid man to ginamatamat na to umpisa guba ang dira nga part so wala na tong mga monumento sa mga playgrounds ang kabataan kag diri na gid gin improve na gid siya
dira gani o ginaano man. Medyo madulom sa iba nga part, pero hindi nga madulom, kundi nga ang quality lang guro sa akong camera is not good gid. Pero sige lang, tiyagain nyo lang ha, para at least ma-update ka mo sa Haro Plaza. So this area is the highway na halin dito sa city, na maagi ka mo da sa Lolo sa Lady Supermart, may pharmacy da, highway pa Haro si Pio na. So balik naman kita to sa tunga. Ini nga promenade ginakayo pagid. Okay. So di ba ka namin kid? Namin. Wala ka ginino sol nga naglagaw ka di. Super gid ka namin ang Haro Plaza. Mga palangga, mabalik lang kita diha. Sa next naton nga video is aga para makita nyo gid ang beauty sa aton nga Haro Plaza. So that's it for today. I hope I will see you in this vlog. And I hope I will see you on my next vlog. Thank you for watching. See you all. Gusto ko gali magpasalamat sa akon mga viewers kag subscribers sa padayon nga pag-support sa akon. Kag thank you so much nga bisan naguntat ako sa pag-vlog sa pila ka semana, still ara kamo gyapon nga sa akon pagbalik, ara pagyapon kamo nga naga-welcome sa akon. So salamat gid nga madamo kabay pa nga continue lang ang inyo nga pag abang-abang sa akon mga vlogs. Kag ginapasalamatan ko gid gali ang akon nga avid viewers nga dira sa pictures nga ma'am, salamat gid kay na-appreciate mo gid ang akon mga vlogs. Of course, salamat man sa akon sister nga anytime kag diin man ara gid siya naga-upod-upod sa akon sa pag-vlog. Hope nga someday upod na kami maging vlogger kag tanan-tanan namon di mga kikay post kin add ko na para at least makita nyo man kung ano ang obra namon as a vlogger. Kung diin lang kami nagakadto sa mga condominium, sa diin nga lugar para at least may mahatag kami nga content kag kung ano man nga mga updates about sa Iloilo kag sa ano man nga bagay. Halin sa pagwapa asa sa paglaway sa aton tsura sa vlogger, updated gid kamo of course always gid ya. Kag sa tanan-tanan pagid gali nga wala pa naka-subscribe, please ara lang da balaan nyo man ko ano akon channel kag kabay pa nga sige lang ang inyo nga pag abang-abang permis ang akon nga vlog. So bisan diin man kag kun diin man always hugid kamo ginapasalamatan because wala ako nakaabot sa amoni nga kadamo nga subscriber ko hindi nyo ako ginasuportaran. Salamat gid kag kabay pa nga hasta sa katapusan ara gid kamo kag salamat gid. I love you all.